Kag sa good vibes, isa ka nag-grade nga first-timer pa lamang sa palarong pambansa ang nakaset sa bagong record. Si Ashley Nicole Silvor, ag 12 anyos pa lang nga parte sa Negros Island Region nga team. Nag-set siya sa bagong record sa palaro sa iyang 1 minute .09 nga time para sa elementary girls nga 400 meter run. Sa pusang iloy ni Ashley, proud siya kay handong lang kuntani ni Ashley nga makahampang sa palaro. Pero naka-gold medal siya kag nakaset pa sa bagong record bisan pa nga wala pa siya mag-isa ka tuig nga naga-training. Sa partial and official medal tally sa palarong pambansa 2026 subong nga adlaw as of 1 p.m. Ika-apat ang ranking sa Negros Island Region nga may 6 ka gold, 4 ka silver, kag 2 ka bronze. Una sa ranking ang National Capital Region, ginasundan sa Calabarzon Region 4A, kag rank 3 ang Western Visayas.